Yehey! Parimiloy kanami kay December na. Buti ang tanan-tanan nagapaabot siyang bonus. Gapaabot siyang Paskwa. Gapaabot siyang bagong tuig. Why kita da? Ikaw Parimiloy, ano gina-expectar mo sa sininga Christmas? Makita ko lang ako, nobya, asawa, okay na ko. Malipay ka gid. Amo nang pinakanami, no? Kung may partner ka lang mula sa pangabuhi mo, daw malipayon ka na sa sininga Paskwa. Basta wala talaga antos. Amo nang pinakalain na, Paskwa, nag-antos ka pa. Ay, importante, Parimiloy, malipayon kita, ha? Manamyaw kami sa inyo sang malipayon nga Paskwa. Kag mamungayaon nga bagong tuig. Aba, Ini naman si Lolo ninyo iyong. Kag si Lolo Jamiloy. Madamo gid nga salamat. Merry Christmas! Ako si Kuya Hil Andan, ang station manager kag owner sang 106.9 ASFM Community Radio. Sa inyong tanan, Merry Christmas and Happy New Year kag madamo gid nga salamat. Ako si Lolo ninyo Berto. Abaw, Pasko na naman. Ang Pasko tion nga dapat mangin masadya kita. Bisan pa man sa mga problema naton, hindi naton pagkalipatan. Ngayara siya upod sa aton. Bisan sa aton kapigaduhon, dapat mangin malipayon kita. Kay bisan ang Kristo gani nagpakatao nga simple lamang upod sa aton. Gani sa siningtion sang Paskwa, magmalipayon kag mag-inintindihanay kita. Dulaon ang mga pagdumot kag kaakig sa isa kag isa. Hala sige, isilibrar tang Paskwa nga mangin masadya kag mangin malipayon ang aton bugos nga pamilya. Merry Christmas kag Happy New Year sa aton tanan-tanan. Merry Christmas! Paskwa, panahon sang pagbinuligay, panahon sang pagpinatawaray, dulaon ang pagdumtanay. Paskwa, panahon man ini sang paghinatagay, agud mapabatyag sa isa kag isa ang matuod nga kahulugan sang Paskwa. Panahon sang pagpalanggaanay. Paskwa, amo ini ang aton pagdumdum sang pagkatawo sang aton Ginoo. Gani, ang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama, nagatamyaw gid sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa, kag mahamungayaon nga bagong tuig. Kabay nga mangin malipayon pagid ang aton pag-inupdanay sa masunod nga mga tinuig. Update ninyo kami sa padayon naton nga paghatag sang kalingawan sa NYGC Naisyaga Channel Blind Drama.